Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Kalabanan sini acquired, no, number one gid ang infection. Ang iba naman inflamed ang muscles ng heart kung may ara sang abuse, for example sang alcohol or sang mga drugs, no, like shabu, no, naga-inflamed man ang heart, no. So amo ni nga mga most common nga mga causes, pero more often gid ang infection. So ini naman pwede naton malikawan. Makita ni naton kung halimbawa makita naton sa 2D echo kung nagaluya ang ila heart, no, or nag-enlarge, no, or sa pericarditis naman nagadamol ang lining sang heart or ang pericardium. So para ini ma-treat, kinahanglan nga ma-evaluate, no, kung ano ang cause, kag pwede sila mahatagan sa mga medication nga maghagan-hagan ang ila nga ginabatsyag nga simptoma. Pwede hatagan sang ang iban antibiotics, no, kung may infection, or antivirals kung may viral infection. Tagaan sila sang mga heart failure medications para mag-improve ang function sang ila heart.